Tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton sining magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, hoy Webes na kita ho, Enero 19 tuig 2023. Aksyon Hotline. Masobra na kita sa tunga sa bulan ang nakalipas after the New Year. Kada sigla sa tiyempo naton, pila na gilang nabilin ho. Magasaylo na naman kita sa bulan sang Pebrero. Aksyon Hotline. O hindi ka mo magkalipat ang aton sining schedule of activities kung sa nagapadayon ang voters registration kagina pagwasang COMELEC until January 31 na gidlang. Nagligad to kapanawagan ang COMELEC man pag saylo dira sa isang ka mall sa reclamation. Ahay, pilang nahot lang ang nagakadto. Aksyon Hotline. Tiyang panawagan diri sang COMELEC officer nga kung mahimo dito na pagulaton ay kamag-abot na naman ang tiempo nung ara na sa talipuspuson nga si Mana o kung inadlaw kag dira naman dinaguso. Aksyon Hotline. Aksyon na tayo hupon checking in until 9:30 in the morning. Mga nagamonitor na sa aton karon nga aga via on air, no? Nagamonitor sa ilasin ni Transistor Radio, monitor sa salakyan diri sa bahin sa Region 6, sa bilog nga Region 6, kutob malabutan sa aton broadcast. Good morning. Aksyon Hotline. Bilog nga probinsya sa Negros Occidental, lakip na syudad sa Bacolod. No, kumusta kamo? Mga suki namon nga mga taga-Palamati. Ang mga nagatutok man via online pagi sa Facebook kag YouTube. How do you do? Kumusta kamo? Kabay pa yara lang sa mayong sitwasyon, no? Ang inyo sining kahimtangan. Ang nami pagid sa mga nagamonitor sa online kung inyo ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Hindi lamang ka nagamonitor kamo dira kag nagapadala sang mensahe. Gina-appreciate tagid kag isa ina sang amon consolation kung makita namon ang inyo pag-share kag pag-like sang tanan-tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Nanong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga morning. Now kagabigin tutukan tanan ni actually ang inkwentro dira nga nagluntad sa boundary accordingly, no, si Palay and Kawayan area. Pero kagabi na interview naton ang kapitan sa Barangay Mina or Barangay San Jose. Amo na siyang tawagid, no, kung ngalan sa barangay. Pero doon na andan bala, no, kay ang Barangay San Jose, ang panawag sina, Barangay Mina, kay dirang minahan sang una mo. Aksyon Now, Hotline. i-check ta dugay-dugay sa live report sang patrol. Direkta na dira sa lugar. Kay ang balita kahapon, no, and kagabi sa palayag sang mismo Barangay Kapitan sa Barangay San Jose, masubra isa kagatos siya mo. Ina hindi pa na amugid ang numero kay kwaon ta nagkaroon dugay kung pilagid exactly ang total population, no, sang Purok Malipayon or total mga residents nga gindala dira sa ila covered court kag sa barangay hall agod nga didto temporaryo sila nga mag tiner for their safety. Aksyon Hotline. Man may mga video gani naguluwa mo no nga galinupok nagahilibion ng mga babae, ginakulbaan, di kayo mo kulbaan nga timay kung mangilala pa na iya sa imong bala kung nali masakam ka. Aksyon Hotline. So ano subong ang sitwasyon
Ara pa bala sila nagpabilin sa mga area dira no sa barangay San Jose. Ara pa dira sila sa ila covered court nano ang instruction sa army natapos na ang clearing operation. Action Hotline. Amo na ang hibaloon nato ni na short while sa report ni Action Alvin Grava gikan iya dira mismo sa lugar. No si Action Alvin subong ang special assignment nga nagkadto gidito sa syudad sang Sipalay. Ano pa? Ang pila ka matalakayan ta karon nga aga oy sa bahin sang Sineco ho. May bag-o nga general manager na nga magapungko umpisa subong adlaw ha. Hindi ka mo magkalipat. Kay halin man na sa Sineco sang una. Nakaagi man sa board, kaagi man presidente, ti subong ho siya magapungko bilang GM sang Sineco. Ara sa management side naman. Action Hotline. Dilan tawon ta ini. I-check ta na dugay-dugay man kay Action Alvin. May mga report kuno may mga rebuilding na patay. Kapon niya may report nga kuno may ara nasamaran kag na napatay sa part sang tinatanan mga konsuhan pa maritis na iya. Naway na basihan pa. To i-check ta ng karon na kay damo ding nagapamangkot eh. Action Hotline. Ano pagid? Ari ang mga vendors sa Manukan Country i-check ta ni karon na kung anong latest kay may ara to meeting mo nga planong himuon si Councilor Celia Flores sa ila. Pero ti ano gid ang ila panindugan sini no kay ti may tuyo ang city nga magsulod into PPP mo. Tilang tawon tani ko na nung kapalaran nila but priority magkamudag yapon. Action Hotline. Syudan magabakal sang dugang nga duta kuno nga pamtangan sa sanitary landfill. Kag pinapagid ka mga update kag development nga aton tutukan dugay-dugay. No ti i-check ta lang karon ang mga update, mga detalye sini mga kaaksyon diri sa inyo para tuntunan aksyon hotline. Ay by the way munuhon ko lang grabing traffic subong aga ho diri sa palibot sa Metro Bacolod. Ang mga major streets guro kay kalabanan bla nagapinsar nga puerte ang traffic subong. Ang mga mayor nga dalan niya wifi yakwan hindi masyado gigutok. Atong mga eskinita o dalan kapin ba malapit sa eskwelahan puerte nga gutok mo. Ang traffic do hindi mabangbang purti iya sini nga aga lang ho. Action Hotline. Teka bay pa nung ina masulbar bangod gati ang klase ni lawig pa nimo lawig pa ni nga klasihay sang mga kabataan. Action Hotline. So para mo ng pila ka madalag ko nga mabalita ang aton tutukan karon iya nga morning diri sa inyong palatuntunan Action Hotline. Ang kompleto nga detalye sini especially ang live report sa patrol sa pagpanumbalik naton in a short while. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. This time check is brought. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod na ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang gyapon sila. Aksyon Radyo. Aksyon at paihipon sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:13 na. Pabalik na diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Ari na ho hingagawon naton gilayon si Aksyon Alvin Grabang live report sang patrol direkta mismo dito sa lugar nga nagluntad ining inkwento reporting live right from where the action is. Lisab Aksyon Alvin Graba sa patrol. Report. Aksyon Alvin, kumusta ang sitwasyon sumong diin ang inyo exact location? Aksyon na art hari kita diriya sa estado ha mismo no na location sa evacuation center. Magluwas sa gym sa barangay San Jose Action Art. Ari kita sa Binulig Elementary School. Diin ari ang isa sa pinakamadamo man nga mga evacuation o mga evacuees action na art nga ari man sa gym. Okay. Sa sunod mismo sa Binulig Elementary School still ining Binulig Elementary School Action Art ari gihapon sa may area sa San Jose Sipanay Taiping Action Art. I don't know kung makita mo na makasunod sa BMX Action Art. Sige lang ipa-process ko lang kay Action James. Oo. Pero ilang ginambal mo nga Binulig Elementary School, ikadwa na ni kay luwas sa Binulig Elementary School, dumay aras na covered court na? Yes, actually sa covered court action art, covered court sa San Jose G mismo, within sa ila nga barangay, ara ang iban ng mga evacuees action art. Pero sa may area naman, diri sa Binulig Elementary School, magwag-liwat action art para apil sa aton siling BMX live makasunod na, no? Kay okay man diri i-try tali kay action JM, action art. Kay Si Action James Binares, sumo nga. Okay, kay action James, no? Try ta gini. Timing gini action art, no? Kay ari gid mismo ang spokesperson, ang civil military officer sa 15th Infantry Battalion Action Art. Ara na sa BMX pati okay na with Lieutenant Wian Sandag, no? Ang
Action James, ara ang iya VMAX. Ara ka kuno, nakasulod ka, no problem. Yes, action na art, no? Timing tayo diri sa Swanig, Binulig Elementary School. Diri napahamtang nakita nato si Lieutenant Wian Sandag, action art. Timing para makahatag sa aton sang exact information. First Lieutenant Sandag, ma'am, live kasubong sa Action Radio with Action Art ay hupon. Lieutenant, ano kaya kagpila ka encuentro na tubog kalit kahapon nga adlaw, ma'am? Yes, sir, no, kahapon po may 2 series of encounter actually. Nung first is dun sa Barangay Kamalandaan, hindi lang sang Barangay Kamalandaan, Kawayan, Negros Occidental. And pagkahapon sila, after sa result ng pursuit operation, may encounter na natabo sa Sitio Malipayon, Barangay San Jose Sipalay City. So, that's a tribe boundary lang na sila. So, sa Baclaw, sa Kawayan, boundary so na sila nga natabo dyan sa may hinterland. Okay. Now, ining tuparay lang ni sila kay ang ining lugar daw umuning ining sa boundary ni diri nagdalagan ang mga katapos ang NDA. Yes, sir. After nung sa encounter sa area ng Kabalandaan. So, hindi man pwede na hindi gid-pursuit ng army. So, as our mandate is to serve and protect the people, then pagkahapon, ara na tabo na-encounter duwas. Then pagkahapon sa may Sitio Malipayon, Barangay San Jose Sipalay City. More or less, sila sa mga miyembro ng NPA ang... Yeah, as per the more or less, is mga 20 armed men. Actually, reported information siya, yun nagresulta sa encounter. According sa report, is ara nga sa taas, sa pangayong pagkaon, tubig, so siguro may kortaman, according sa report. So, we in the 15th IB, we acted on that report, and as a result, ara na encounter at least sa hapon. Ano exactly nga grupo ni? Okay, member sila sir ng SWF or Southwest Front Committing Region Negros Bohol City Hall. So Southwest Front, bali may kilala, identified ang ilan sila leader? Isa sa member ng Southwest Front na ginapangita-gid namon or wanted man gid siya si alias Kumpol. So isa siya sa mga lideres ng Southwest Front nga gadala dito sa Platon 3. Si alias Kumpol, ang mga ginatudlo man niya series pagpamatay man sa ibang mga miyembro pa sa Philippine Army. Sa ibang mga encounters, actually may mga kaso naman din siya dahil dun sa mga ginawa ng mga atrocities before na siya gid ang leader. But then, we will wait na yung justice to be served dun sa mga na-into nila, na namatay sa encounter dahil sa pag-recruit nila. Yeah. Dali naman sa action at dali naman kita sa area. Kaya ari kita sa Binulig Elementary School. It seems madamo ang number of evacuees, no? So far, pila sa record sa Philippine Army, pila ang na-record ninyo sa mga evacuees? Number of families? Yes, sir. According sa ating CTW, sa DSWD ng Sipalay City, may ara na 63 families, no, and 210 individuals sukod ng mga bata nila. And luckily, the Sipalay City is really prepared sa mga ganitong incident. Kung any incident man or calamities, prepared kita ang Sipalay, as you can see. So, buti ganun ma'am, ini mga 200 families sa isang palang lugar, panang sa Malipayon. Doon sa encounter site, sa Sitio Malipayon. Okay. Pero kumusta ang bulig sa karon may mga nakalubot ng mga units from the local government? Yes, sir. From the, of course, the LGU, no, yung very supported will be under the leadership ni Mayor Gina, sa Red Cross, according kay Ma'am, may arang may support ng Red Cross. And si Barangay Captain man, Barangay Captain ng San Jose, and of course, ang ating mga teachers na as of the moment, suspended muna ang klase, and then aari man natin mga teachers to support and doon sa advocacy sa mga evacuees natin. So, aside din ma'am sa evacuation sa Binulig, may mga ara pa dito ma'am sa area sa may gym sa Barangay Hall? Sa Barangay Hall lang, kasi wala na sir, dito na nilagay lahat ni Kapitan and also ni Ma'am Ivy, head ng CSWD.
para isa lang din sila lahat. Okay. So, from kagabi, kay dito sila nagtulog. So, gusto ganun sa mga daw-ari na ganyan sila. Yes sir, para dito lahat is yung mga evacuate na. And yung mga papasok na tao, yung mga concerned lang na tao na buligan ang mga evacuate. Yes. By the way, Action Art, balik ko to sa una kong pamangkot kay First Lieutenant Wian. Ma'am, we have the information na may isa kang miyembro sa militar ang napilasan sa sining encounter. Yes sir, may wounded in action po tayo, pero ngayon is under medication na po siya. So, yun nga, hindi po masasayangan yung army no, na magbuhay man o magbuhay sa pawis kung ano mang isakripisyo namin para po maprotektahan ang community. Because that's what we are doing for our mandato sa aming citizens. Anong pinaka-latest sa karon dito sa lugar sa Higwen? So ngayon sir, ongoing ang clearing operations before kami mag-go signal na bumalik ang tao. But today, magkakandak together with the CSWD debriefing sa mga tao kausapin for this morning activity. Pero as to sa mga recoveries, do we have recoveries na dito sa encounter site? As of now sir, wala pang, siguro mamaya matanong ako kung anong update. But as of now, yun lang muna for as of now na information. The same, no? Kay Ichen Subisan gani kahapon sa Budlay sa communication dito. Yes sir, good day sir. Hindi mo ko nakontakin. Okay. Action Art, Ate kay may mga report gani kuno nga na may napatay sa part ng NPA, hindi ang ma-confirm na subong why pa nakakuha sila update since yesterday. Hindi ko klaro. Ma'am, may reported nga may napatay nga miyembro sa NPA. How true is it, ma'am? Actually sir, undetermined yung casualty ng enemy side. Hindi namin masabi kung ilan, based lang dun sa blood stain, pero wala pang reported as of now kung may nakita man ng tao or bumaba or nagpunta sa hospital for medication. So no reported undetermined on our side na report. So Action Alvin ang natabo niya encounter no nagtabo ay ginambanas nila da kay may mga report earlier nga daw ginambush sila kundi daw nagkita ay gid kag nagrespond ang army because sa kuan man sa report sa mga civilians sa mga pumuluyo nga ara na may sighting sang sining mga NPA. Yes sir, nag-respond yung 15th IB because of the report ng civilians. So doon sa taas, yun nga is, as a result, nagka-encounter. So, tuod-tuod manggid ang report ng civilian na may ara. So, ibig sabihin, sir, na may mga civilian na hindi naging gusto ang presensya sang armado sa taas kasi nga yung kakainin pa nila, ibibigay pa nila. Yung mga ganon at saka ibang mga bagay na sa kanila na nga, sa kanilang anak, ibibigay pa nila. So, biktima lang din ang mga armado ta. Pero, yun nga, nananawagan kami sa kanila na lang. Take ko itong opportunity, sir, na kung may ara man gapalamate or naminaw, nakikinig na mga may ara, nga balaan nila nga ilang families ara sa tiyak or mga miyembro man sa tiyak subong nga mo panaog na sila. So andam gid ang men in uniform, 15 IB, ang kapulisan, ang LGU sa Sipalay nga buligan sila na magbagong buhay. Yes sir. Yes sir. So, Action Art, si Lieutenant... Ako namang subong, di pa ni mabalaan, di pa ma-determine kung i-allow na ni nga magpuli sila puluyan ini mga residente da. Anong advice niya, hindi pa ni mabalaan kung hindi sila allowed na makabalik pauli ng mga residente, ma'am? We will wait for further notice sir, sa aming operations or sa aming battalion commander pag pwede na. But since ari man kami na 15th IB, ari di sa evacuation site to assist them, then kami magbibigay ng go signal. But as of now, dito muna sila sir, since maghintay din tayo ng mga support ng ibang mga agencies. Pero number one, Balikanta si Action Alvin Graba, Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:25 na. Action Hotline! Report ang patrol live, direkta dira sa area sang San Jose, Sipalay. No, matapos nga tismong sige ang pag-akomodar, pagbulig sa mga napiktuhan nga mga residente. Action Alvin? Finally, ma'am, ano ang final guidance o mandato sa Batcom sa inyo? So sir, as I said na ang mandate ng Philippine Army is to serve and protect the people. Hindi gid pwede na hindi namin i-pursue ang kalaban kasi sila ang pang-disturbo sa taas, gainto sa mga tao, kagkaluoy man ang tao na
kuhaan man nila ng pagkaon. So, pursuit operation, sir, and clearing operation before na magkaakyat ang mga evacuees natin. So, yun nga, nananawagan ng aming battalion commander na si Lieutenant Colonel Michael Carteros na mupanaog na sila buligan ang mga tao, ang mga upod ka, ang mga kanigrosanon ka nga ara sa tiyak, na mupanaog. Yes, thank you, Gid, no? Si First Lieutenant Wian Magbalwa, Sandag Aksyon na... Dawin na islan mo glido, yaw? Hugadin man. Anyway, aksyon na art, no? Not unless kung maidugang ka pamangko. Why naging man, pero ato ang napilasan balang military members or troops, okay naman, naka-plasta naman, okay naman sitwasyon niya? Ma'am, kamusta itong nasamaran ng miyembro sa militar? Under medication na po siya, sir, no? So, actually, may kasibak siya to Air Force na support na punta ng hospital sa Visayas Command namin. So, i-transport ko siya? Yes, sir. Maybe today? Yes, sir. Okay. Pero ari lang sa isa ka hospital man rin. Nandun na siya, sir. Nandun na yes. siya. Okay, action na art na. Aha. So, basta makakuha man kita karon sang pangalan. But anyway, ma'am, thank you very much, Gid. To make mention, by the way, again, pila ka pamilya and total numbers ng individual? As per record ng CSWD 53 families, 210 individuals sa upod ng mga bata. 210 individuals action na art, no? Ma'am, thank you very much, Gid. Ma'am, thank you. Mayong aga. Mayong aga. Ma'am, thank you, Gid, ma'am. Action nani, para makitan man, no, sa aton sining BMX action na art. Okay. Ari na kita amat-amat. Why kita, lang, no? Kapitan? Why na sing iban nga mga sityos o puroks nga dito sa ilalang barangay ginpabutang ang mga residente nila? Pangitaon sa... Si Kapitan, nakita ni mo? Wala. Ato sila si Kapitan sa barangay kagina. Tapos naglakat dito sila, nagano sila sa mga army nga mga kasulod dito sa Malipayon, hindi ba pwede? Ay, ikaw siya sa nag-evacuate. Oo, sa Malipayon kami. Malipayon, ti Arabi, magkutabi kung pag-enkwentro kapon, ano kalayo sa ila to? Sa Malipayon. Dito, sa enkwentro, lapit lang sa inyo, enkwentro? Oo, tubang lang among balay. Balay Diyos, na naman, aris perti mo ba? Oo. So, ano experience ninyo, mga nanong oras na ninyo nabatian ang Linok Panay? Ano to oras ka? Diyos, pati oras, lipatan niya na ho. Hapon na. Hapon na. Mga alas 2, siguro sa hapon, sugod, tapos alas tagi na gabi eh. Oo. So, buting gano'n, ginsikaryo anay ang imo pamilya. Way mo kubata, may banan ako pero way kubata. May kabata. But anyway, mga inabot. Mayo lang, kaya hindi budlay Oo, magkats lang. mga bata niya, 5 kabilog. Anong sitwasyon dito sa batian nito mga Linok Panay dito? Kulbaan kami kaya siyempre ara kami sa lapit. Amo lang among nakulbaan kami nga mo na naglukpanay. Way man kami kabalo kung anong dahilan. Pero ito nakita ninyo pag-Linok Panay ito, nakita ninyo itong mga ginatawag na mga miyembro ng NPA? Wala. Mga army lang. Army lang. Nagtalagtaray sila. Wala. Kaya ara ko sulod balay mo, ko kaano, kaya nagwalang ko dayon. Kibot ka lang. Nakibot lang ko nga paglukpanay. Pangalan mo ganit ay? Si Jerilyn Garcia. Garcia. Magluwas diri aksyon na art tapat din mga kabataan mo. Ang bana mo, ang isa mga kabataan, taga-eskwela ka pa? Eskwela ka pa? Ikaw eskwela ka pa? Oo. Anong year mo na? 9. 9. Grade 9 aksyon na art diri ka dapit day. Grade 9. Mga estudyante, sulod naman sila liwat aksyon na art. Any barangay, ang mga barangay official tubong? Sino? Si Kapitan? May ganda? May ari mga official ninyo sa barangay? Hindi ka ano sa ila, sir. Huwag ko di kakita sila. Taguro sa mga Diyos. Kaano ka to sa Linok Panay kapon? Isa mo ko na kaano, sir. Iba-question mo ko mo. Iba-question man ko. Iba ka sa evacuate. Oo. Sa natuon sa Linok Panay. Okay. Ang nakita ko naman, mga army lang, pero ang mga kontra na wala kita. Ini yung mga nabatian ninyo mga lulubok. Grabe, mahinay lang man. Mga kusog ng gijay, talang ng mga power na Christian git. Mga power ng armas na Christian git. Ay, okay. Pero binasla na hindi nga Panay? Binasla na ang NPA, Philippine Army? binasla na isla. Pero may nakitan ka kay may pilason ng miyembro sa Philippine Army? May nakitan ka kung may napilasan? Naglapay lang kami, sir, sa among inatulugan, sir. Checkpoint ng mga pulis.
Naglikaw na ito ng mga pulis, daw dumugon lang, may mga kasintik na dala. So, butsing ganon, ang natabo ni kagabi, panaog yung mga nang oras ka mo nagpanaog. Size ako ng panaog sila. Dito alas 6, pero may grabe na, damo nagabantay. Damo na tayo kinilantay. Oo, kay tungod, may mga impormasyon nga may pilason man sa NPA. Wala lang ko ka-sure kung may pilason. Siyempre, ang ano lang mo kagabi, ang mga army may mga pilason sila. Sir, ano pangalan mo gani? Si Joey Concepcion, sir. Si Sir Joey Concepcion. Sir, experience ni mo, first experience ni mo nga natabo nga enkwentro sa imong lugar? Amo pa lang, sir. Nasigula na mo na yung pangidarong ko, alis sa bata ko, mo pa lang nakaano lang mga enkwentro. May pamilya ka na? Sir, Pila na kabataan mo? buhay ko bata, sir, bro. Ako mga auto na damo. Arak manda. Sige. Ang pamilya ko, sir. Dala ko lang bang ibibak. Okay, sige. Si Mr. Concepcion Action Art, no? Remanderi ang isa man ka Iloy. Ma'am, isa ka sa mga evacuee, ma'am. Sir, good morning. Taga-diri ka. Okay. Abi ko nag-evacuate ka. Why, nagatos mamiga ko, friend. Okay, sige. Diri naman kita Action Art, no? Side naman kita sa iban pa ng mga evacuees. Why the representante sang DSWD para mabalanto kung ano nang manahatag nila ni sa mga pumuluyo? Action Art ang DSWD sa karon ara no sa may stage sabi sing binulig medyo maro sako sila. Okay. Pero i-check ta kasi maka Kayo kayong butangan dira gali mga dispenser para sa tubig, mga pagkaon preparado nakapamahaw na sila guro kay ti alas 8:30 na ho. Gani man Action Art no kay dali kay Bali nang mga ginbutang da gin set up na subong kahapon mismo inang mga tululugan nila da. Yes, sa ilan sila nga tululugan Action Art, di mo lang niya sa plastic bala Action Art. Mga ginatawag ka nga tent, plastic tent, no? Pero damo manis within sa sunod mismo sa covered. May lula pang nalabayan na sa video makita ako nga problema ng lula ho. Ari tupad Action Art, no? Si Lula. Pila na ang edad mo, La? Ha? 69. 69 ikaw? 69 si Lula, no? Anong pangalan mo na? Josefina. Si Josefina, pila ng mga kabataan mo subong nga, ari man sila tanan. Duwa ko na lang akong pamilya ron. Isa na lang. Pero dugay ka na diriya sa Malipayon. Dugay na eh. Gamay pa ka. First time mo nabatian sa history mo. First time mo nabatian, ining natabong ng Linok Panay sa lugar mo. Lagi, kitungod sa among balay. Lagi sa among balay, kitungod sa among balay. Lagi, Diyos, sa atupang sa inyo balay. Nagagigid Action Art. Sige. Balikan na ka na karon dugay basi maka-establish ka contact na sa mga barangay officials kag DSWD. Magkili sila sa patila na. Ang ilang kontrabo yun. Sige. Nanay ho si Pira, salamat ha. Action Art, tinguan tayo, katuwa pa kita. Yung iban pa, yung mga miyembro sa barangay official. The same Action Art ang pati makakuha kita contact man with official, no? Why ka number na siyang barangay kapitan sa Baclao? Sama gan, Action Art. Iyab na sa Baclao sa Kawayan nga kapitan, may number ya kada ni Cap Dilucanog? Why ko di number sa kapitan, pero may number ko sa isa ka kontakta principal. Ay try ko lang forward Action Art. No? Sige, kay para nga maka-check kay dito kuno sa may area to nila sa may Baclao, do may mga pumuluyo man to kapi nga nagkala displays mo. Yes, actually Action Art sa may lower Baclao nga ginatawag nila. Amo ni ang pinaka mga persona man nga saka o nag-angita sa lugar para mangin hilway bala sa natabo man nga Linok Panay Action Art. Okay. Isend ko lang dugay-dugay Action Art. Ayos, Action Alvin, balikan ta ka kay palutson ko lang niho. Roger and that Action Art. Ayos, salamat kid na Patrol Action Alvin Graba. Patrol Rekad nga report sa Barangay San Jose, Sipalay City sa gihapon sa enkwentro nga naglunta. Dugay-dugaya, dugangan taning upod na sa mga barangay officials kag DSWD.
Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara kita na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, singa nga paskinsya ma. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ano? Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 40s lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 40s na kumpos nga eskwela. Primary kag secondary kamo na. For butaw. I-record sa ang kinanglanon nga kapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya mo. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter, dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Ihanap ka ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Muna ka naman. Dako na bulit siya. Kabulig ka na siya, kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action, madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong
Tani daw pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero danay ka.
Ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon at pahihipon sa Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:49 na. Aksyon Hotline! Dasig lang sa tiyempo na ito, no? Kag dugay-dugay, balikan ko lang ang patrol sa area sang San Jose upod na sa mga barangay officials or any representative sang DSSD, no? Si Palay City, agon nga magkuha kita sang latest, no? Mga update numbers kag ang mga nahatag na lang bulig sa mga residente da. Action Hotline! Pero halin sa si Palay, ari-ay, kaya ang inkwentro, hindi lang si Palay nga mga residenteng apektado. Ang pag-insindi ko pati na ang area sang Kawayan, ang baklaw ni sa manisong malugar nga ara man sa bukid nga porsyon mo sang Kawayan, nga dito ka man na actually maagi kung magkanto ka dito sa ilang lugar na ka ginabalabay man sa San Jose. Action Hotline! Kay kung diri ka sa Inayawan, sus perti nga lakbayon mo, perti klayo na da nga bukid pa ang taklaron mo. Kaagi ko na mo alin sa baklaw, dulog sa Inayawan. Action Hotline! Perting pamalhas mo sa Laktanay. Pero anyway, ari sa aton sininga linya is the SK Chairperson sang Barangay Baklaw sa Kawayan. We have Christine Joy Galumalim, no? SK Chairman Christine Joy Galumalim.
Ma'am, may aga si Action Art no sa Action Radio Bacolod. Kumusta ka? Good morning. Morning, sir. May aga, live ka sumong diri sa Action Radio Bacolod, ma'am, no si Action Art. Ma'am, i-check ko lang hasta subong may mga evacuees pa kita o mga pumuluyo dira sa Barangay Baclaw, nga ara dira sa inyo sa Barangay Hall o di nyo ginbutang? Oo, aray mo sir, sa Barangay yun. Mga pila ni sila kapamilya da, ma'am? 35, kapamilya. 35 kapamilya, pila ni sila ka individual? 127. 127? 127, ma'am, no? Oh, individual na, sir. Individual, no? Ang families, amo tugina. Partially report pa lang. Ha? Partially report pa lang. Partially. So, bali, ano oras sila kahapon nagkadto na? Alas 7 sang gabi. Ay, gabi nagtaklad da? Oo. Okay. So, subong ang status nila da okay naman lang, ma'am, no? Ay, pa silang tugutan makabalik sa ila lugar. Kag ano nga sityo ning apektado? Ang Purok 1 kag 2, sir. Purok 1 kag 2 sa Barangay Baclaw. Oo. Why klase na subong sa inyo, no? Hello, ma'am? Ano, sir? Ano, sir? Siling ko ang klase na subong suspended sa area no sa Baclaw, no? Oo. Ay. Suspended subong. Atiti, sige. Anyway, mayo man kay may mga gin-provide naman, bali ang barangay lang, kabulang anay naghatag da kinanglanon sa mga residente. Oo. Provide lang. Mayo kay wayman mga pumuluyo ng napilasan o nasamaran sining kuano enkwentro? Wala man, sir. Kaya natin hagaw man kan. Wow, very good. Anyway, ma'am, sige kay si Kapitan Dugay-Dugay, basi maistorya man namon. Ma'am Christine Joy Galumalim, bali imo ya balay, ara lang gid sa proper na, no? Oo, proper lang lapit mong health center kag barangay yun. Ati, sige. Kay nakadamo ko na upod. Actually, may mga batch ko dra sa SK sang una. At lang bata sang kapitan nyo man nga sang una. Galing, that was long time ago. Dugay-dugay na gito. Lipat ko galing apelido. Kapitan nyo nga bata. Ebla SK chairman sang una. Why ko kadumdum sina, sir? Gani, kay dugay na to mo. Dugay na to na nga SK nyo man. Why pa kong guro sina buot? Why pagid? Amo na siya. Anyway, salamat gid sa imo kay nawag lami liwat kay Kapitan karon for more update pagid. Christine Joy Galumalim, ma'am, salamat gid sa time. Good morning. Okay, sir. Salamat, good morning. May 35 to kuno mga 127 ka mga individual pero to siya partial pa lang ni, no? Si Arca gali hindi si Arca may kasi ang amon nga SK Federation President ka monitor subong sa Macau, China, siling niya si Arca tumig. Correct. Si Arca mo to sang kapitan, ang bata niya si Mardi Arca, ano to ngalan niya poy? Na amo na siya si Mardi, correct. Dumduman ko ning SK chairman so naging drawing ko sa Bladayaw. Ara kami sa masaling sa manuling sa kawayan ng miesta. Gapungko siya pa ng buhay, gindrawing ko siya. Guro hindi siya kauyon sa drawing ko kahit di bag timing si tsura niya. Humibi sa fiesta mismo sa iski nga nag-invite sa amon. Kulbaan ko kay dati, kay isogs to sa kay Kapitan Arca. Muna ko nako tingog ng gamay nga tao bla. Sila nga din na itong iski di siya nga bulo-bulo na Sila ko ini amo na ni pag kalarangga sa ngipon tas ni Kapitan di po. Balik kay Bugoy ato, mayo man. Sila nga sultiro pa, ligo sultiro man kape. Siya paibi mo si Inday, ligo lahog lang gito, gindrawing siya, nagibi siya iya. Sige kay Inday, sige lang Inday, basi kursunada yung lagka. Kalay! Tumayo man to si Kapa Arca, kuna mo, silko do patigayunan niya pa ko sa SK chairman nga upod ko. Nga anak niya, ate, sige, kamusta na sila? Duway na ko nakahibalo ni subong, di na sila man. Salamat kita kay Jerry Chupoy Magbanwa, ang amon SK Federation President siyang una, Councilor Chupoy Magbanwa, ato na sa Macau, China, gamonitor sa subong. So, i-check ta lang na karon si Kapitan, palutson ko lang niyo kay may obligasyon ko, and then,
pagbalik ta dugangan ta ini no upod na sa kay Kapitan Dilocanog sang Barangay Baclao. Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwang. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang parehas nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, ang agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, nagpasalamat din sa PN ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Nagpasalamat din yung patigayon ng inyong activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya
sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa yung mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay? Kasubo? Junior. Action Hotline! Action at Payupo sa Action Hotline! Alas 9:03 na, oy, sa mga nagapadala sa mensahe, karon dugay-dugaya. Premium D3, ang bago nga vitamin. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat. Ang barangay kapitan sa barangay Baclao for more update i-check naton sa iya no kay ti waay gid kwan no waay gid klase to subong sa ila sining lugar no? Online sa hotline. We have punong barangay Rosilo de Locanog sa barangay Baclao. Kap, kumusta ka na? May ngaga? May ngaga da. Si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. Kap, i-check ko lang kumusta na subong nga sitwasyon sa lugar mo. May nagdugang pa or san ni posible tugutan nga makapauli kag pila ni kabilog ang evacuate da? Kasubong daw okay din man ang sitwasyon kay daw wala kami kabati sa mga nagpanay. Okay. Pero ang mga tao po ang bakit po 39 pabilit. Oo. Tawgan ta ka na liwat may balik kay duga buron ang imo signal para mas maging klaro. Balikan naton si Kap di Lucanoga kay nugon din ita may batian iya tingog. Hotline. Basi pwede ita matawgan sa landline para mas klaro nung sulod ni Kap Rosilo di Locanog sang barangay Baclao. No kay ang area sa barangay Baclao although nga nataasan nga bukid na pero ting signal to kun kay isa ga dula-dula man mo. Sige. Thank you, Gid. I-check ta sa dugay-dugaya. Kay parang klaro. Aryo, balikan ko si Kap. Kap, nagsaylo kami sa landline no, para daw mas klaro lang signal mo. Kasi ang signal di kita, dula man mo. Gani. So, anong matabo si ni Kap Magatinerlanda? Pila gani kaliwat kabilog, gida ang exact numbers ng evacuees mo, Subong? Sa Subong, mga 39 families. 39 families with pila ka individuals? So, more or less mga 80 o hindi ko pa ginaano ang kung pila gid tanan. Okay. Pero ano matabo sini sa ila? Dual di ka purok no? Purok 1 and 2? Yes, ang medyo malapit sa encounter amo ning duha ka purok. Kay ang area ta nga encounter daw
Atlo ka barangay ang nakuanda mo na sakupan. Ang Barangay? Barangay San Jose Tipalay. At ang barangay Kamalanda, Kawayan. Sa Nara to labot pagali itong area kag saan mo nang sa inyo da sa Baklaw? Oo, lambot pa kay dako-dako ng sakop ng Naram. Gani ang Nara partikulapad man na, no? Sino ganing kapitan sa Nara, Subong? Dulia. Sino kap? Si Lemuel Dulia. Si Kap, si utod ni Boy na siya. Amo na si Boy. Si Kap Boy gali. Sige, basi matawagan na si Kap Boy karon. Anyway, okay man no, status na sa mga pumuluyo. Muway pa advisory ang army kung saan sila pwede makabiya na o kung magabalik sa balay nila. Na, duman ko sa area, tapos na istorya ko man ang mga army. Pwede man na sila kakuan magadto sila mga sapat. So, galing ang mga kabataan o mga tigulang, ari lang din sila sa education center. Why man da sa mga nasamara, nakita kasi nga napilasan nga civilian sa part ng NPA, sa part ng army, do ay man kap, no? Sa part ng civilian, daw wala gindan, pero ang sa part ng army o kung sa NPA, wala lang ko ideya, sir. Kay amo tungina may pilason rin sa army hambal mismo sang spokesperson nila, no? Anyway, kapalong gid kamo da ha. Ang klase sa imo sining nga barangay suspended for today, no? Subong lang na nga daw. Yes, bali wala lang ng klase ang mga teachers, bataan. Para man sa safety nila kay budlay naman mo. Sige, so anyway, Kap, salamat gid sa time mo. From time to time, makontak lang kami sa imo da for some update pa gid ha. Okay, sir. Thank you. Salamat gid, halong gid, Kap Rosilo de Locano. Ang update sila, no, kay kaina do may amotong number, yes, ang naisipan sa chairman, nga na-interview earlier, si Kap do hindi gid kompleto ang iya sining detalye, pero ti amo to pwede magali ang mga residente makadtutuya balik sa mga balay nila mag-attender sa mga kasapatan. Kaya siyempre, kung nakugong mo itong karabaw mo, kung bilugad daw, hindi ito makakaon niya. Mga ginasagod, mga sapat, kung hindi ito matinder, kung hindi problema. Now, ibaloon ta na. Balikan ko lang guro, si Action Alvin Graba, kay dito sa area sang Sipalay, para at least, kung okay to si Kwan Subong, si Kap, kung na-interview, kung nakakita na yun sila ni Kap, sang Kap Canillo, kagabi si Kap Canillo, actually na-interview tanan sila nga ganit, ang mga residente niya to, mo to nga duhay kagabing location, luwas sa Binulig Elementary School, may ara pagid sa gym nila o kung sila barangay hall. Pero gintingob na lang nila today sa isa ka location para mas mahapos. Balikan ko lang si Action Alvin Graba kung nano itong sitwasyon nila. Action Alvin, kumusta na kamuda? Action Art ang pinaka-latest diri. As of 8 a.m. Action Art in San Pedro. As of 8 a.m. ang number of evacuees diri sa sulod sang Binulig Elementary School, 77 families, 343 ka mga individual. Puting ganun na dugangan pagid Action Art. Tagina ang report tagina ni Lieutenant Wian Sandag ara sa sobra 50 ka mga pamilya, kada 259 ka mga individual. Pero this time, as of 8 a.m., record sang GS o kung GSWDO sa siyudad sang Sipalay, sa Binulig Elementary School, 77 families, 343 sa mga individual. Outside evacuation, buti ganon ara sa guwa sang evacuation, 13 ka pamilya, may 33 ka mga individual as of this time, Action Art. No? And isa diri, subong, ang ginahimo karon sang CSWDO, kuan nila siya, stomach development, nagdala siyang pagkaon para sa mga sa mga evacuees nga ari karon diri man sa area sa Binulig Elementary School. Subong ginapangitata
ang ila sining Action Alvin, ining outside ni Ivac nga 13 families, 33 individuals, bali sa mga kilala kang mata na yan nagtiner. Yes, sir. Sakto na aksyon na at naka-istorya ta kanina ang si Ivelyn Gallinero, ang OICCSWDO, amuni ang 13 ka families ang nagtiner sa ilang mata magkakilala this time while waiting sa advice ng Philippine Army when ukon na saan sila makabalik aksyon na art. And subong sini sa ikaduhang panalgan sang Binulik Elementary School patigayon man sang stress debriefing ang mga psychologists sa siyudad ng Sipalay nalakip naman diri ang mga manunudlo kan ang CSWDO o diri sa pulit man sa ibang mga eksperto para magiyahan yung mga ginikanan. Actually, ang paghatag ng stress debriefing hindi sa mga kabataan kundi stress debriefing para naman sa mga mag-asawa, particular Iloy kagang amay ang Ibandiri Action Art. Kundi may mga tigulang. Atong kagina nakita mga tigulang, makatugal ito sa health room. Ginakuan siya, ginakuan bala aksyon na at ginabulong man, kaya mapabulong man siya. And at the same time, may ginapakuan ba na diri, I don't know kung anong term diri, pero gina-tatap man, sa mga maluludlo, 3 months sa Binulik Elementary School. At istorya naman ang pila ka mga maluludlo diri sa eskwelahan. Full force sila action art. Okay. Wala klase. Suspended ang klase pero full force ang tanan nga mga manunudlo para buligan ang mga evacuees aring sa sunod sa elementarya o kung Binulik Elementary School action na art. No? So far, amari ang pinaka-latest situation na diri. Basi karon mag-abot man ang punong barangay sa San Jose para makakuha pagbibika kay because may ara man siya nga mga numero posible para sa iya but definitely mo pa lang ini ang record gikan sa CSWDO sa siyudad sang Sipalay. Again, suliton ta 77 families, 343 ka mga individual within sa Binulig Elementary School. Outside evacuation, 13 families and 33 ka mga individual. May mga various nga mga pagkaon, mga clothing, tubig, pamahaw, kagaiban pa ang ginadulong man diri sa Eskwelahan ng Action Art para ulit ayuda abi sa tanan ng mga evacuees. Ang importante tani ko ma-confirm ta na lang kung bala may ara sang kung indeed to utong report nga may napatay kuno sa rebuilding nga grupo, may mga casualties, galing do hindi pa ma-confirm as of this broadcast time. Correct, aksyon na at kanina nagstorya kami ni Lieutenant, First Lieutenant Wian Sandag. Try din siya, no? Mag-contact sa tropa o kung sa mga personnel on the ground sa pinaka-latest ay atong pagpamangkot sa iya, kinpamangkot naman to. Pero so far, wala pa siyang sabat, no? This time, because ang problema, sunod kay Sandag, ang komunikasyon mismo sa ababaw art. Okay. Amo ni pila ka latest situation na diri man sa area sa Binulig Elementary School nag-survey evacuation center sa karon. With action, Manny Kirao, inisi action, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Patrol Reports. Salamat Aksyon Alvin Graba, direkta Diragyapon sa Barangay San Jose, Sipalay City. Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100% Aksyon Radio Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world. Even here in the US. Balansi kag batas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program.
I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko ni nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakapit sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Hupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antopina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Tiding. Tapos ano may nabatian ka mo? Naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na, ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod siyang nagluntad nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolod norms. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado diri. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver, to entertain sang mga listening public, mga listeners, kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man eh. In the national arena, Action Radio Bacolod received various recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines, Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Action Radio Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawan Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Action Radio Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Action Boy Duran, Action Fred Salanga, and Action Eddie de la Fuente. Action Radio Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Action Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day?
kung paano kami makadeliver din sa gusto, hindi lamang sa balita, kundi ilang real public service nga among mahatag sa among mga tagpalati. And above all, yan ang Radio Bacolod, ang among commitment, hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program, as head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga hospital nga way sa ilong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato ina sa mga medical mission kag other programs sa idalon sang Operation Tulong Task Force. Damo kagin ma-learn sa miskan sa ano nga butang, no? Miskan sa imo nga physical, emotional, nangin sa mentally mo nga panghuna-una, naghatagid sang kinaalam ang Action Radio. Kag amo man mabinuligon gid sila kay kadamo gid sang mga ginhatag nila sa amon nga mga pagpakamaayon o nga halin sa Ginoo. Sa nagapasalamat kami sa Ginoo nga gingamit gid ang Action Radio sa amon nga kabuhi. Happy 53rd anniversary sa Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio. Action Radio Bacolod has always been a part of every Negrense and Bacolodnon's life ever since its foundation and up to this very day. Trust that we will continue this journey with you and your family from sign on to sign off. Radio number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ining station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid sa akon bilang isa ka full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakatid sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antopina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan. Tata Tiding. Tapos ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Nama tatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntan nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolodnons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations
from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de la Carlota in the 1960s. The small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship wala man problema between sa mga empleyado dire. Pag-gather sang informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver to entertain sang mga listening public, mga listeners kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man eh. In the national arena, Aksyon Radyo Bacolod received virus recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Aksyon Radyo Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawal Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Aksyon Radyo Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Aksyon Boy Duran, Aksyon Fred Salanga, and Aksyon Eddie de la Fuente. Aksyon Radyo Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Aksyon Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa gusto, di lamang sa balita, kundi inang real public service nga mong mahatag sa among matang. And above all, yan ang Radio Bacolod, ang among commitment, hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga naga-hospital, nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato nina sa mga medical mission kag other programs sa idanon sang operation. Bao gusto ko pa, luyag ko pa, galing kay aton tiyempo, di na magtugot. Ang ibang naman issues na pakarunan tayo niya, no? Kay atagan tagidi dako nga panahon kay tiyempo kay damo nga pamangkot ang Sipalay City nga encounter incident. So para ang na-establish ta lang may napilasan nga members ang isang trupa militar pero ti asto sa identity sini way pagin divulge so kung ginpagwa sang military. Para na safe naman kuno kay nadala na sa hospital. Morning lang kay Teresita Batik-Batik Suela, araman si Sir Roy Ye. Good morning, sila nga watching here in Villamonte. Rochelle Fulgencio Susana, good morning man. Alex Montesa, kaluluoy sila nga mga civilians nga pumuluyo sa Barangay San Jose, mahimo, ina nga mga rebelde, mga trabador man sang minahan sang una. Why ko di hagid leksa. Ana Disales, good morning. Tami ako lang si Ruben Villanueva, gamonitor sa Corbada Planters, Barangay Cubay, La Carlota City. Evelyn Sinaon, araman, Jan Acosta. Oy, Jan, kumusta ka na? Action Hotline! Salamat gid kay Sir Pablito Benedicto, sir, salamat man. Evelyn Tumagin, bro si Iscorb, Icorb. Araman nagamonitora. Jubin Palaidlo Kanog Action Art, may number ko da sang kapitan sa Barangay Baclaw. Okay na interview na mo sige na utod ni siya guro no. Thank you gid sa imo. Ana Sinoro kag Lorna Dilihencia may agaman. Si Tart Karen Chuwatan Langit may agada. Musta si paring idi lumugdang
Ipato kay tsura ni pari idis kadugayon ba? Action Hotline. Why na ko galing tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad. Nangin partner na naton this time, Action Henry Espulgar nag-take over na sa kay Action Oliver Pason. Back up na naton, Action Christian James Binares ka Action Eden Abuso. Sa ngalan sang Bilongan News Team sa Action Radio Bacolod, ako naman, Action Agtay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio.